Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Action Radio Philippine Standard Time, 1:23. Ang oras ginadulong sa inyo sang Sked Marketing. Taghimo sang Panyawan Plus Herbal Capsule ukon manunggal with mangosteen. Panyawan ukon manunggal liniment. Celebrity Coach. Check is brought to you by ISO certified, world-class quality. Ang ining oras ang ginadulong sa inyo si stay safe, Balitang ito ay hatid sa inyo ng ISO certified, world-class quality. Kumusta naman mga pinalagay naton nga mga tagpalamati kag welcome sa aton pagpangilagad karon nga hapon sa palituntunan
This is my life. Karon iya nga adlaw Sabado, no? At Sabado edisyon sa itong sinipaglingaw sa inyo tubtub-tak na alas 3, inyo kubus nga alagad si Tito Wilma. Yes, lingawon naton kamo paagi sa nga aton man matahom nga lelentunon ang aton man mapaambit sa inyo sa sininga hapon tungod Sabado subong nga adlaw pahuway kita basa sa mga problema sa inyo mga gina-share diri sa programa This is My Life kun ano naman ang aton mapaambit sa karon iya nga hapon nahanungod sa aton naman pagpangabuhi. Tawe, yes, kun ano bala ang imo bulig sa nagapamigado nga pamilya abi, let's say kapamilya mo, kun ano ang imo sini nga mahatag nga bulig man sa ila bisan indi sa kwarta o kun material man nga bagay. So inang hambalan man naton karon iya nga hapon kag syempre nga ito naman tips nga mahatag man para sa inyo sa sini nga hapon. Kag syempre nga aton man tag sa ka-horoscope pagi sa inyo tag sa ka-zodiac sign, pero sa nahambalan ni Tito Wilma, hi, hello sa aton mga senior citizens, sa aton sini mga young ones. Oh, ano tuya kuno kaina nga doon nagalumaw-lumaw ang mata sa iban? Kaya nga, hindi sila kuno ya, nga kunong iban makapagusto lagaw nga sila kuno ya hindi. Ti basta may ginabatya gani ka mo. Mga hubin-hubin naton, ang mga nag-edad naton, hindi lang anay magpasaway, dira lang kamo ara man ang mga apo nga magalingaw sa inyo, dira na lang kamo anay enjoy, ha? Kag syempre sa sininga hapon, updanay naman kita ni Tita Wilma. Tugtub-tak na alas 3 naton kamo iyang lingawon. Sa nahambal ni naton, updanay kita sa inyo mga radyo, syempre 684 kHz. Sa inyo iyang mga radyo, pamating mga dulunggan sa kutob sang aton malabutan sa pagpangalagan magluwas diri sa Metro Bacolod probinsya sang Negros Occidental, bugos nga isla sang Negros, bugos nga Western Visayas sa kutob sang aton sa malabutan. Sa mga kabataan dira hindi an maghagay gid kapasaway kay kabalugid kita nga kabudlay sang aton sitwasyon sa karon na kabudlay na nga dan sang aton pagsinalayo sa sulod sang balay sa aton kinahanglanon, apektado na ang trabaho ni mama, ni papa or ni lola kag ni lolo, gani bulig na lang mga anak ngara sa balay, ha? Pamati na lang kay lola nga amo ang ginabilinan sa iyo. But actually, since Sabado subong adlaw, ting iban niya nga mga mama, iban nga mga papa, upod naman ang atong sini mga kabataan. Ang atong dira pamangkoti na kapaniyaga na bala, kay ting iba nagahilay-hilay, nang iba nagalaghong pa. Sa mga nagkapanyaga na okay, na updanay kihat kita kag abisan wala pa nakapanyaga Tita Wilma, di ba? Ang mga dulunggan nagaupod na kabali mo na ko nang nahagay niyo kumod, pero ti wala kita iyasang mahimo kag hulat kita, no? Kay ti padayon man nga nagapakig-away ang aton sini mga kauturan sa ilaman kausa bisan ano pang singgitan naton, na nahinungod sa kay Cardo sa ABS-CBN ti or ang aton niya simpatiya kag ang aton sinipag upod sa ila aragid. Ang inyo mga pagpangamuyo, padayunan nyo lang, na upda naton ina para man sa aton inya mga kauturan nga nadulaan sa trabaho. Hindi na ya linibo-libo subong ang wala sa trabaho. Minilyon na gani kinahanglan hugtanay na kita iya sa pag-inupdanay sa karon. Sa pagpakig-away sa COVID-19 kay bugos nga Pilipinas nang apektado, hindi lang ikaw, hindi lang sila, hindi lang kami, hindi lang kamo. Kita tanan. Gani kung kita man magpabaya-baya, kagalado sa inyo do sa wala lang ambot siling ganini. Bukod ka nami, pamitkon sang ila mga dulunggan. Mga violators ba mga anak ko? Pero sige lang titawe okay lang na gihapon titawe, di ba? Kung magpasaway ka mo, bantayan nyo lang kay kun mabulubudlay na gani ang sitwasyon kag mag-ulo istrikto gawa, amo naman ang pagpanghayhay nyo. Kag kun may mga pinalidad nga ipapanaog ang aton sini mga
opisyal sang gobyerno, ma-react naman na sila pero okay na Tita Wea, na diri sa aton sa syudad sang Bacolod sa gihapon kita nagapa-idalom sa modified general community quarantine sa nahambalan ni Tita Wilma. Mga anak pa dayon lang kita nga magasunod, di ba? Kag ang aton sini-record sa nga mga nagpositibo iya sa COVID-19, pila na tawe? 72, no? 72 na. Sa probinsya sang Negros Occidental, mas sobra na 250, di ba? 254 ng aton sa ni-update. So, bantayan pag gineton ina. Kay magpalauli ang aton dari mga LSIs, dugang pagin nga mga OFW, nga aton mga locally stranded individual, sa iban nga lugar bala naton nga mga pamilya ti alang-alang man naton iya pagpauli diri pang huypunta na sila pabalik sa ilagin halinan, hindi man kay pamilya naton. Gani kita sa nahambal ni Tita We, suliton ko uli, di ba? Proteksyonan tangada na nga aton kaugalingon para mabuligan naton sila kung magbalik na sila dere, di ba? Amo nang himuon ta. Kabalugid kita makabati pa lang tagani. Di ba? Makabati pa lang gani ang mga aga paranoid ang mga parehota, di ba? Kag makaluluoy man ang maapektuhan. Although nga hindi pa sila positive, pero makabalaan gani nga under quarantine sila, kay ginswab sila ang mga tao baw tuwad ga po, nagapalayo. Nagaka-apektuhan, siyempre, makaluluoy man. So, umunang kinanglan ang pagtrabaho ta iya, buligay, wala kag tuko. Tandaan talang na mga anak. Kung lang taon na ito, sa bugos ng Pilipinas, sa mga kumuko, dasig-dasig, idya kung aton, ganyan. Lantaon ang record, di ba, sa COVID-19 sa bugos ng Pilipinas, mas sobra na 63,000 ang mako nyo na mga anak, ha? 63,001. Pag magtapos karon ang kagabihon, buwas or ininga kahaponanon, bantayan nyo naman ang update sina. Sa bugos ng kalibutan, bala tawe, pila na gani tawe? Ang record, halos ang death toll yang napatay halos 600,000 na. Kung hindi ta na magsunod kag magsuporta sa tanan nga ginapahimo sa aton, magataas pagkin. Ang kabugusan sa bugos ng kalibutan pila gani 14 million ha pama 14,194,139 na ang natapikan sining virus nga ini. Syempre nagapanguna gid iya ang ano tawing nagapanguna gid gani ang USA. Hindi kita nga are na lang tani. Oy, pero may nasiplatan bala si tawe natungod sining COVID-19 sa aton mga kauturan nga mga obese. Ay mga tambok man lang ang mga dlagko na tiyan. Amo gina ang halong-halungan kay suno man sa pila ka mga doktor, may posibilidad iya nga mas malala pang sentoma sang COVID-19 sa mga may obesity o kung sobra na ang katambok nan. Kinanglan amat-amat na. Inagin share man ni Mia Fojas, isa ina siya ka endocrinologist na nga suno sa iya mas mabudlay ang pagdalagan sa hangin, ang flow bilas ng hangin sa mga tao nga obese kung sila ang matapikan sang COVID-19 na. Kag pwede man nga makaapekto sa COVID-19 patient kung may obesity-related illness parehusang obstructive sleep apnea o kung asthma na. Dugang pagina ni doktora, sobra pagid na iya, no? Mas malala pagid ang sakit sa COVID-19 sa ila kung ginapamensar pagid naton kung may problema pagid sila sa baga. May COVID-19, may pneumonia nga mas mabudlay pagid ang pag-ara, no? Mabudlay ang dalagan sang oxygen sa lawas. Kaya mo na mabulubudlay,
Ako ganito, dako na ginako ko na iyan sang pag lockdown ni ho. Oo, ginaiya tawe, di ba? Amakon mo na yung bugtaw ko lang makaon, tapos kaon, pabalas kada ko na nung himuon mo da pang himos-himos da. Tapos luto kalaswa, pagkatapos balhason ka. Tapos mo kaon, pungko ka man gyapon, tulog ka, liwat kaon naman, di maglako lawas mo na. Oh, to be honest, bisin o lang, di ba? Ay, hoo. Kabalogin kita kabudlay paayuhon ang masakit nga COVID-19. So, ilabi na gid kung ikaw ang obese, na. Mas dako ang chance nga mas magalalang sentoma nga mabatyagan sang mga pasyente nga may COVID kung ini ang naga-experiensya man sang chronic condition pariyusang hypertension o kon diabetes. Gani advice man sang aton mga doktor, kinahanglan mag-ulo exercise man kamo, hulag-hulag na, mag-diet, bisan ara kamo sa sulod sang balay. Hulag, hindi lang pungko. Kay dugay-dugay magpungko kamo, magtindog kamo, agay-agay kasakit sang tuhod kag hawa ko, di ba? Nan, kinahanglan hulag-hulag mga tudlo, ang mga ginpang tudlo to bala mga previews ni tawe bala sa mga tudlo na nga nagapalanig sa mga tuhod nga do kabublay kag ang hawa kun maunay na. Sakto. Hindi na ha, kinahanglan magpa-lose weight para nga mapahilayo kita. Kay kung magdakong buyon, magtambok kita, prone gid kita, no? Taas ang risgo nga madasig ikaw kag mabudlay kung matapikan ikaw sang virus nga ini. Pero tawi, paano niya nga mag-abri klase? Di ba? Kaya iban wala pa pa-enroll mo, na? Totoo, ang iban wala pa ka pa-enroll tungkol sa kahadlok sa ginikanan sa posible iya. Sa mga posibilidad, kung magsugod ng klase, ilabi na ang mga kabataan nga sa diin ang mga ginikanan, haluson makapadala sang ila kabataan sa eskulahan tungod wala sang ikasarang sa mga kinahanglanon sang kabataan kung ilagin man ipa-enroll. Pero kung gusto pagin man ipa-enroll, ang hambal naman sa Department of Education, ilayagin siguro man nga bisan tapos na ang enrollment period, sila padayon gihapon nga magabaton sa mga late enrollees para sa school year 2020 to 2021 tubtub sa bulan sang Setyembre. Amo niyang hambal ni DepEd Undersecretary Jesus Mateo pagkatapos man nga natapos ang enrollment period sang July 15, di ba? Nga hindi na kinahanglan pa nga i-extend ang enrollment period kay nga sige man gihapon ang pamaton sa mga eskulan sa mga late enrollees base man sa Department Order Number 13 Series of 2018. Sa data naman sang DepEd, tubtob alas 5:30 sang hapon ha. Tubtob alas 5:30 sang hapon. Sang last July 15, sa tuwing July 15 to Miyerkules na naglabot na sa 20.7 million ang mga estudyante nga nagpa-record sa public kag private schools. Pero tuod lang mas manubo na compared sa 27 million last year mo, di bala? Nan. Ang 2019-2020 mga 27 million subong mga 20.7 dako gihapon ang wala. Pero pwede pa man hambal sang DepEd. Okay? Ari pagid isa pagid ni sa mga kabataan nga mga mahiligon bala mamangkot parte sa bulan, sa mga stars sa langit, sa adlaw, nan. Ari ho nakuhaan pinakamalapit iya nga kuha kay Haring Adlaw, ginpakita sa public. Ina na siguro ang makabig nga pinakamalapit nga pagkuha sang laragway sang sun o kun adlaw nga nakuha sang scientist from Europe. Ina ang bahin man sa pagtuon sang European Mission on Solar Wind and Flares nga nalabot sang impact pabalik iya diri sa kalibutan. Titod gin man na. Tinagahalin sa Cape Canaveral sa Florida ang solar orbiter sa European Space Agency ukon ESA sa tong February kag nakumpleto ang una nga paglupad pakadto ya sa star, pakadto sa bituon
last month na nagbalik ini may dala nga pictures ang adlaw nga nagapakita sang pinakamalapit nga surface sang sun. O sa nagaupo di sa FB Live makita na nila no ang pictures sina. Okay. Ang naghambal sina amo iya si Daniel Mullier, ang Solar Orbiter Project Scientist sang ESA. Ba, makamana no. Kaging share yaman nga sa pagkuha sang pinakamalapit nga picture sang adlaw, madamo nga mga palamangkutanon ang nasabat na tungo dira. Isa na dira ang naobserbahan sang team nga isa ka dosena nga miniature flare o kung inang ginatawag bilang campfires nga bisan diin lang wala pa wala pa gid siya nakuhaan sang picture na ina siya na hambal naman kay David Bergheman sang Royal Observatory sang Belgium ang campfire nga na million times smaller gagmay no million times smaller sa solar flares nga makitaan iya sa kalibutan. Tema tapos man ang solar orbiter sa sulod sang siyam ka tuig pila man ang nagasto nila halos pila 1.7 billion US dollars. Pwede. Okay. Sa mga kabataan, tidugang naman ang ila mga info tawe, di ba? Okay. Kag sa nahambal na naton, kadasig sa aton oras, 1:44 na, ang aton anay matahuman nga lalantunon nga igalingaw sa inyo sa sininga hapon. What a wonderful world! Para gid sa tanan. I see trees of great Full world para sa iton man mga palanggang mga tagpalamati. Siyempre sa iton man mga late tuners. Hi and hello para sa inyo. Siyempre updanay kita sa inyo mga radyo. Kag updanay man kita sa FB Live. Sa mga may Facebook account siyempre. Search nyo lang dira Action Radio Bacolod. Ara dira live. Click nyo lang. Updanay kita ni Tita Wilma tubtubtak na stress. Kag ara man kita nag-updanay sa amon website. Sa amon website, syempre, ara dira mga updated man nga mga balita. Kag may live man kita dira. Search nyo lang www.actionradiobacolod.ph kag ara man sa YouTube. Sa YouTube, Action Radio Bacolod. This is my life. Alauna 47 Action Radio Philippine Standard Time. Balik si Tita Wilma. Upod man ang inyo sini mga greetings Sabado subong. Pagkatapos ang pila naton ka mga importante nga mga pahibalo.
ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sa anong kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dalang magpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon
champion. Action Radio Philippine Standard Time. Ito man anay Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea. Siyempre, produkto sa Dr. Alfred's nga may Philippine BFAD kag US FDA seal of approval ining 100% pure mangosteen natural kag 100% organic amuning nami sa produkto sa Dr. Alfred's kay wala ini additives puro gid kag ang etong sa ni Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea nami ni siya sa mga may hapo na ang paggamit lang ni hapos lang gid ni siya, di ba? Isa ka tea bag, butang mo sa isa ka tasa, kag butangan mo ininit, takluban mo 3 to 5 minutes kag among imnon. After sina madugangan mo pag gidya ininit sa dako-dako nga suludlan, at tubtob isa ka litro nga tubig, sigihon mo inom o i-share mo sa iban nga miyembro sang inyo pamilya para nga ilaman ma-experiensyan ang benepisyo sa nila. Nami ni siya man sa mga ginasipon, ubo, ang mga may bronchitis, ang mga may pneumonia, kay nga ang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea, antiviral, antifungal, kag antibacterial. Kung ikaw ang may infection sa baga o kung may pulmonary disease ikaw. Babakal ang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea sa mga butika dira sa inyo tag sa kalugar diri man sa amon sa siyudad sang Bacolod ada available sa tanan nga Sincere Drugstore kay Negros Grace our star Sincere Drugstore sa tanan nga Wakong Chinese Drugstore kag ara man sa tanan nga The Generics Pharmacy sa Consuelo Drug no dira sa sulod sa Consuelo Supermart sa Dalan Lazuriaga kag sa Country Mart naman diri sa bahin sang Mandalaga. Okay, Tita Wilma, ay sa pampagwapa kuno kag sa pagpaputi sang ila skin. Kag sa nabudlayan, magpaputi sang ila siko, sang ila nga armpit, ila nga ilok, tuhod, nan. Kundi na may hindi ka pa ba satisfy sang kapution mo, gamitan mo celebrity. Ang celebrity, man ina siya sang SED Pharma, diba? Ang celebrity nga aprobado ina iya worldwide nga very effective. Hapos lang na siya man gamiton, habunan mo lang ang imo guya kag bugos nga lawas ang celebrity kojic soap sa aga kag sa gabi. Pero unahon mo man bunlaw syempre ang imo siniguya kay mas sensitive ang skin naton sa face compared sa bugos nga lawas na. Diyan tawi mabakal gani. Yes, dira sa inyo lugar sa mga tsindahan kag butika diri man samon sa siyudad sa Bacolod sa mga butika diri sa atubang kag kilid sa Corazon Locsin Monte Libano Memorial Regional Hospital available kag diri man sa idalom sa Action Radio sa Jack's Marketing kay Miss Eva Sangko pwede mo dira mabagaling aton sa nga Celebrity Kojic Soap kag ang aton Panyawan Liniment kag Panyawan Herbal Capsule. Okay, launa 56 Action Radio Philippine Standard Time. Mayong hapon lang da, Tita Wilma, kay Edwin Pineda nga nag-aupod man sa aton karon hapon. Sir, thank you so much. Kay Jeline Sanaw Tibos, mayong hapon sa inyo tanan, Tita Wilma. Taga Barangay Takuling, Bacolod City, watching from Taguig, Manila. Maghalong lang permi. God bless you all. Ikaw man dira. LV Tiolo, baga tumbo gid si Inday LV Tiolo, no? Thank you, kid. Kay Sis J Sanyang, keep safe. Yes, as always, ari lang kami para man sa inyo dira sa malayo nga lugar. Kay Inday Ronet Rava, salamat kag mayong hapon man. Kag good afternoon, Tita Wilma, pakigwit sa family Ridilla sa Magalion. Kag sa bata ko kay Baby Mark, John, love you. Okay, love you, nak. Gali, no? Stay safe. God bless Action Radio. Salamat man. JL Rivera Huplo. Mayong hapon, Tita Wilma, greet ko lang pamilya ko sa Barangay Tinungan. Kay Grace, kag sa duha ko ka bata. Salamat, gid Tita Welms. Salamat man, Tuto Buds, mayong hapon. Kay Jers Pasilan Caranzo, kamusta ikaw dira sa sulod? Halong lang kag kaon mayo para nga pagwa na gani sang swab test. Yes, prayer naton
okay lang, no? Nga mga negative, kag makapauli ka mo sa inyo tag sa kapamilya, no? Sa isa dire ka quarantine facility, sa isa ka hotel dire sa Bacolod, sa ito dire mga OFW nga nagaupod karon nga hapon, ha? Mayong hapon lang sa inyo, kag madamo gid nga salamat. Kag syempre araman si Inday Marlene Diaz, good afternoon, salamat man sa imo. Aha. Pamati sa imo na baklan ko siya. St. Vincent Alihis, kay Manuel Jan Ong, mayong hapon, kay Kyla Quino, kay Tita Grand Kapal. Thank you to Okay, salamat gid. Gaano ikaw dira gwapo? Gayum-yum lang si Tuto JM. Okay, mayong hapon lang dira. Mayong hapon, Tito Wilma, patamiya ko kay Nanay Glory sang Turen Heights Subdivision, Victoria City. Nagpapatigid sa program mo adlaw-adlaw kay the girly May atong ang. Yes, mayong hapon man titawe. Karon naman ang iban dugay-dugay lang, na? Dugay-dugay lang kay aton anay istoryahan sa karon nga hapon ang natungod iya sa ginatawag nga pagpangabuhi. Pangabuhi naman tawe, dahil kadugo sakit ang ulo ko. Magsiling pangabuhi, masinsin o subong, ay, Tita Wilma, di ba? Hindi ta na malikawan, kay kita tanan apektado sang COVID nga ini man, kung pwede tala ni si COVID, hakwaton kag ihaboys kadagatan ni mo, onta. Pero wala kita padaog kay kita makita niya, sila ya hindi naton makita. Na amo nang halulungan naton sa mga virus nga ina. Nang coronavirus nga ina. Kita subong nagalilingin ang ulot ako na nung himuon naton sa aton pagpangabuhi tungod ang iba naton nga mga kauturan nagakadulaan sang trabaho, di ba? Halimbawa na lang lantaw naton ang isa ka pamilya. Sa isa ka pamilya, let's say aton ginikanan, no? Mangginikan is mag-asawa, ila kabatan anong kabilog, may mga pangabuhi na. Okay. Sa pagpangabuhi hindi malikawan, may ara iya nga nagrasyahan, di ba? May ara man nga medyo dulo di malas, may ara nga ginaswerte kag palangga, do masilina ton maswerte sa pagpangabuhi, especially sa ila sinitrabaho. Kag makasiling gitay nga sa tagsa ka pamilya nga ina, may ara dira, may ara gina yang kung pigado kita, mas pigado pagyan. O, sa anom kamubi ka mag-utod. Oo, ari lang kita sa masiling naton middle class or bisan pigado nga maari ta sa squatters. Kung pigado ta ibang ta nga utod nga nagapangabuhi, pigado pag di ba? Nan. Kag amo inang indi gidya malikawan. Kag yes, san hambal na ni Tita Wilma, may mga tao nga blessed. May ara man mga tao nga makasiling sila bala ko kaisa nga di malas kay kuya sa kabuhi. Wow, di malas kay kuya. Tanawa bala sitwasyon sa pangabuhi ko wala. Kinahanglan lang amo nang siling naton niya as always sa inyo. Positive vibes lang gid. No, mga positive vibes, good vibes lang gid. Ang isulod naton sa aton paminsaron kag ang mga kaayuhan lang gid among hatagan naton ligwas sa aton dughan kag sa aton paminsaron, sa aton paghimaka sa aton pagpangabuhi. Indi man nga nagahandom ikaw nga magmanggaranon kundi imo lang mapakaon ang imo pamilya 3 times a day. Buligay ang tagsa-tagsa, di ba? Ha? So sa nasiling na naton kun may ara miyembro sa pamilya nga baw do ginabudlayan gid siya sa iya pagpangabuhi, kamo nga maayad-ayad iya, makatulon man kamo ayhan nga sila iya asin ang ginasudan samtang kamo adobo nga baboy kag manok. Nan. Syempre hindi. Amo ina ang aton hambalan subong kung paano man kita bisan sa ano nga paagi makabulig sa aton mga kauturan. Sa aton kapamilya, nga masilya naton wala-wala, kita nga wala-wala, sila wala-wala, nang ginado ang muna bala, no? Ginakulang na masiling kita, kulang man sa ikasarang, kag ginabudlayan man nga makatrabaho, na maswerte ka kay dako-dako imo ginakita, siya kulang pa sa iya 3 kabilog nga bata. Ti kung may sulusobra paambit, di ba? Kaya nga hindi sila pareho mo nga ginswerte nga mag-ayuhan sa pangabuhi o kung nakabatak-patak
nagtagsak sa kapigaduhon, nga nag-asenso, kag gingrasyahan ikaw sang mahal nga Dios tungod sang imo paghimakas kag tungod sang maayo mo nga pananawan sa imo kabuhi. Paano kung pigado gid sila, ikaw ya damo ka kwarta, sobra-sobra na, damo na blessings mo, timano ka lang, taguon mo lang ng kwarta mo, taguon mo lang ng manggad mo, kagamitan mo, pagkaon mo, hindi ipaambit ina. Kaya nga, hindi mo ginamadala yaspiyak ng kinabuhi, dabla, ipatawag mo mga utod mo or sino man nga kapamilya mo nga pwede mo mabuligan wholeheartedly. Ipabatsyag mo sa ila nga hindi kadalok. Ipabatsyag mo sa ila nga ikaw mapinalanggaon, nga ikaw mabinatsyagon sa ila sitwasyon. Kamu na siya. Pero, ariho tandaan lang naton, ang pagpabatsyag naton sang aton pagpalangga kag sang aton kabalaka kag concern sa sinuman sa aton pamilya, nga daw haluson na gid iya, kinahanglan ipabatsyag mo man sa ila in a nice way, hindi nga insulto, no? Ipabatsyag mo man sa ila kung ano kabudlay, magpangitas ang kwarta, kag kung paano makatulutibawa sa pagpangabuhi. Hindi mo sila paghimuon nga parasite. Buti nga nun bala, hindi mo pag-i-develop sa ila nga magsalig na lang sa imo. Pangitaan mo paagi nga nagahatag ikaw, pero nagapaintyende ikaw, nagabulig ka, nagapaintyende ka, nga magpaninguha pagid sila para sa ila pangabuhi. Di kung sino, pag ginabalang pinaka kung kaisa na, taas pa na pride, di ba? Notice nyo na sa mga utod nyo. Kung sino pa na masiling na pigado, kuya mo amon niya mo, kay anhon ko kay pigado, kuya mo na, di ba? Pero sa tuod-tuod lang, kung maghimakas, bala may mga abilidad gina, ay gid sa imposible, basta nagabakas ikaw. Kung ginabuligan ikaw, hindi gid pagamitang imo pride nga mahuya ka, kay ang nagatanyag sa imo sang bulig, bugos ina sa ila, balatyagon. Kay nami sa pamilya, nga bisan pigado lang ang pagginawi, nagabinuligay, kanami batsyagon. Nga, siya may sudan, ikaw may sudan, may pamahaw to sila, may pamahaw man, kaya nga, kanami nga, makita mo ba lang nga nagbinu. Pero, kung ang iban, may ara ginaya, mas sinabiton, kag ang kahisa, kung kaisa, bisan within the family, naga-exist. Diba? Makita nyo na, wala, sa realidad lang. Pero ikaw kinahanglan, mangin maalwan ikaw, buligan mo sila sang bugos sa balatyagon mo, pagbulig nga, wala nag-expectar sang balik sa imo, nami pagid na siya, kag tungod wala sila ya ikasarang, nga makahatag balik sa imo, hindi mo gid pag ipabatsyag sa ila, nga samtang ginabuligan mo sila, kinahanglan tan-awon nila nga utang nga kabalaslan sa imo, nga kinahanglan balikan ka na nila or bayaran ka sa ila, bayaran ka nila. Kinahanglan kung magbulig ka, bulig sang hugot sa balatyagon. Sinsiro nga pagbulig sa sinuman dira sa imo pamilya o kung malapit sa imo balatyagon. Amo gid man na iya, kaya mo na balang hambal sang Ginoo. Kung magbulig ka, kinanglan hugot sa balatyagon mo. Kay tuod gin man ang balik sa imo, 10 times, 100 times, 1,000 folds gina ang blessing sang Ginoo sa imo. Anhon tama lang na ang manggad sa kalibutan nga ini, wala gid kita mi isa nga madala sina kung pagbuot sang Ginoo nga kuhaon niya kita diri sa kalibutan, di ba? Sa tutuod lang. Kag isa pa gid tawe, inganyuhon mo, inganyuhon mo inang medyo suplado nga miyembro sa pamilya mo nga gapatas-taas pa sang iya bugal, pagkitai pagid sang kaayo. Hindi nga sila nga nagapakita nga ano ganyan yung terms na matinaas-taason, na pakita nga nagapataas-taas pakita daw na pakita nga makasarang pero kita mo man kag nabatyagan mo ang kabudlay. Kung pwede pa lang sa imo, ikaw na lang pakanubo para maging maayo ang tanan. Manabalong kisabisan masakit,
kisa matulo paluha mo para nga mag-ayo lang ang ilabuot sa imo. Himuon mo, di ba? Para sa kayo, malipay lang bala si nanay mo kag si tatay mo na nga ining nagatamod ka sa mga utod mo nga may mga pangabuhi man na. Di pero kung halimbawa, ikaw blessed ka na damo kag grasya na baton halin kay Lord, kay ti mabakas kaya mo, no? Nami pa nagaupod pa ginaugyunan ka pa sang asawa mo or sang bana mo, sang kabataan mo. Kag pagkatapos amo na kapin pa kon prayerful ka mo, na nagasimba ka mo sa tutuod lang gid, na as experience kinahanglan gid. Kinahanglan lang gid himuon tagid na iya. Ipabatsyag mo man sa ila, nga ipabatsyag mo sa ila kag paman ko ti ano mabulig ko da bi na bisan makabulig ka lang da bala bugas o kung makabulig ka da bala uling o ara may ato ko to bala duwa ka sako nga uling iripak niyo bala kag ibaligya tagpila ng putos ang uling subong man nan kay kun iripak di ba da ko imo ginansya sang sa magsinako sa duwa ka sako nga uling iripak mo makaginansya ka amat-amat ang imo na duwa ka sako maliman siya ka sako kun kabalo ka na ang 5 kasako mangin manapulo na siya hasta mangin maayo ang tanan. Di pasalamatan ka pa na sang ginbuligan mo, di ba? Pasalamat kag pagbulig nga wala nagahulat sang balik. Muling na iyahimuon mo kun magbulig ka na kag ipakita mo man sa ila nga ara ka lang kun kinahanglan kanila na kag tagaan mo gid sila permi panahon. Tagaan mo gid sila sang panahon nga sa diin mabatyagan nila nga ginatagaan mo sila importansya. Especially kung wala ka sang mahatag sa ila nga kwarta gid ya. Let's say may manggad man ko pero hindi kwarta. Maayo ko nga kabubuton. O may ara makabalo ko mangita paagi para ka makabulig ko sa imo. Dako na nakabulig para sa ila, di ba? O kung wala ka man sa may mahatagi nga kwarta sa ila o kung material nga bagay para mabuligan sila, hindi ka dapat magbatsyag sang kagilty sa kaugalingon mo. Importante nga, samtang may panahon ka sa ila, ginatagaan mo sila panahon, ginapaisog mong ila balatsyagon, ginatudluan mo sila magpaninguha, kung kamo mag-inistoryahanay, kagbisan paano, makasinaluhay ka mo sa pagkaon sa isa ka lamesa tungod maayo ang relasyon sa pihak iyasang kapigadungon nga pagginawi. Di ba? Oh, kag kun pwede pa lang ti makita mo bi ay ina nga gamit duway ko naman na ginagamit. Do hindi naman na importante sa akon i-share mo sa ila. Hatag mo sa ila. Ha? Nga ang gamit bala nga hindi naman ni siya importante dili sa akon balay, hatag mo to sa ila nga mapuslan bala nila na pero hindi nga gamit nga daw hindi na mapuslan man nila kung pasalamatan kag maggamit pa nila sa ila pag pangabuhi. Nami na siya batyagon tuod mo. Aga pakita kasang imo concern kag papalangga sa bugos nga pamilya. Despite nga may ara iya nga mga nega ang paminsaron kag balatyagon, ikaw nang magpaubos para mangin maayo lang. Ang pagtinamdanay ninyo nga mag-ululutod, bugos nga pamilya. Na? Kanami sina nga himuon naton. Ang liabe lang gidara ang aton bugal. Diba? Dulaon ang kahisa or idigin man na iyat yung madula kahisa kay ti duna ina sa tao hagan-haganon. Hagan-haganon ang kahisa within the family kang kung kaisa sa tapik man akong kaisa mo, di ba? May ara iya nga maayo, may ara man nga hindi maayo. Pero kinahanglan tinguhaan kang magbinuligay nga mangin maayong pagsinalayo sang isa ka pamilya para kung magtipon bala kanami gid ba tiyago. Gani ikaw nga nagabulig nga wala naga-expectar sang balik sa nahambal na naton, hindi man sila makabayad or makabayad sang imo na bulig sa ila, ang Diyos ang maalam sa paghatag balik sina sa imo. Kag kung hindi ka man nila yung mabuligan sa kung ano nga mga material nga bagay, hindi mo yung mapaktan o hindi mo sila kinahanglan subong, pero maabot ang panahon nga hindi man sa material nga bagay, sila
makabulig sa imo sa lain bala nga pamaaki. Di ba? Amo na yung siling naton, may ara nga mga tawo nga nangin successful sa iya career. Tipigado man, tapos matinas-taaso na kay amo na ning sitwasyon na, di ba? Kung kaisa maghambal ka sakit na hindi gina siya nami na hindi gina siya yan. So kinahanglan lang gid para tandaan lang naton kung kita ang madula sa kalibutan, palareho kita sa mata sang Diyos. Alalangay kita. Wala manggaranon, wala imol. Diba? Wala dahil sila nga anong posisyon mo sa trabaho mo o kung ikaw ultimo lang, wala inatanan. Palareho kita sa mata sa Diyos. Kaya kinanglan mangin maayo kita, mangin maaluan kita, mangin mabinalakon kita sa aton pamilya, sa aton mga tao, sa aton palibot. Kaya nga sa karon nga panahon sang pandemic, tungod sa ning COVID-19, isa ini kapag pabatsyag sa aton sang paghigugma. Paghigugma sa aton kaugalingon, paghigugma sa tag sa kamiyembro sang aton pamilya, paghigugma sa mga tao sa aton palibot. Ang pagkabalaka kag pagpalangga himuon naton para sa ila. Okay, tawe alas 2:14 na Action Radio Philippine Standard Time. Balik pa pagkatapos ang pilaman ka mga importante nga mga pahibalo. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas sa Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas, ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Gilayon nga magpakonsulta o kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tinguaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kaalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Action Radio Bacolod. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas sa Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas, ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Gilayon nga magpakonsulta o kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tinguaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kaalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Action Radio Bacolod. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas sa Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas, ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Gilayon nga magpakonsulta o kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor.
Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga informasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdum ang ginatulong sa inyo sa kaalwan sang World Health Organization, Department of Health, kag Aksyon Radio Bacolod. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded? Okay, yes, Tito We. Sa iton man din ang mga kauturan nga nagakininglan or magakinahanglan sa mga fresh flowers, syempre, ara lang sa likod sang Bacolod Bay Center, Ferrero Street, inadara. Ara din ang Johnny and Christine Flower Stand. Pwede nyo man sila makontak sa mga kaya pagkinanglan ninyo sa mga bulak na sa cellphone number 0930-959-2828. Again, 0930-959-2828. Ara dira si Maymay kag si Tintin sa inyo pagkinanglan sa mga preska nga bulak sa kun anuman nga mga okasyon gusto nyo i-package man, pwede kid. Ba? Yes, so insakto ginatita we. Na. Kag siyam ay sa mga nagka-problema dagalianay mo sa epekto sang ano ni ganito we sang COVID-19. Syempre ekonomiya ta, di ba? Aton palangitan na antang kinahanglan gid kay ti abri klase or let's say negosyo nato nag-drop na gusto naton maka-recover. So kung gusto ninyo mag-loan ara sa Golden Sun Finance Corporation, pwede ka mo maka-inquire sa kung ano nga loan ang gusto ninyo. Manubo pa ang interest. Ang Golden Sun Finance Corporation ara lamang nahamtang diri sa pakadto sa may shopping no sa corner LN Aquino Drive and Lopezina Streets, Bacolod City. Pwede ka mo katawag. Pwede ka mo nga makapanawag ka makapalamangkutanon kay nami man sila mag-entertain, no? Hindi ba Miss Jing? Yes, so pwede ka mo makatawag sa cellphone number 0925 708-8424. Again, 0925-708-8424. Sa landline, araman, 434-8788 kag 707-6730. May mga branches man ang Golden Sun Finance Corporation outside Bacolod. Kung gusto ninyo dira sa Victoria City, may ara man. Sa Silay City, may ara man. Sa Kabangkalan City, kag sa Bagao City, may Golden Sun Finance Corporation man. Hasta sa Dumaguete City, may ara pagkit. Alas 2:21 na Action Radio Philippine Standard Time. Hi, Miss Heaven. Good afternoon. Kay Miss Jean Osicer. Salamat, kids, sa imo. Good afternoon ko natawe. Yes. Sa ito, ay ara sila. KBP Negros Occidental Chapter, thank you so much. Salamat gid sa pag-upod ninyo kay Tita Wilma karon nga hapon, halong man kamo. Okay? Ma'am Elizabeth Malacca-Gamala, good afternoon, Ma'am Wilma. Please greet Julie Feluteo Asan on her birthday today. Greetings from Bacolod City High School, Class 74. Thanks a lot. God bless you. And keep you kept safe. Take care always. Likewise, Ma'am. Thank you man sa imo. Trina Alcacera, good afternoon, Miss Wilma. Mayong hapon man sa imo. Kay Jessica Santoyo, mayong hapon Bacolod. Christian Roa, yes, hello, Daywi, mayong hapon. Yes, Nining Malu, salamat man. Love you man. Good PM, tawe kay Toto Larry, dira. Hi lang, thank you, gito. No? Good PM, Tito We. Greet lang dalihog kanday Tatay Teddy. Dira sa may, din gani, day, sa
Barangay Alihis sa May Valladolid, no? Sa Inday Rona Regida Trava, kag kay Inday Liza Monte Castro. Good afternoon, Tito Wilma, permigi ko nagapamati, kag nagalantaw sang imo programa diri sa Doha, Qatar. Tito Wilma, nanamian ko bala sa sang imo tingog. Salamat giday ha. Ginpahulam na sa ato ni Lord. God bless to all the staff of Action Radio. Okay, ikaw mandera. Okay, alas 2:23, enough lang nanay, kung may time ta karon balikan taman ka mo gihapon. Di ba, Tiwe? Kaya sa sini naman nga bahin, Tita Wilma, ay anong tupiko ta gani nga matag sa ilang nga tips sa karon nga hapon? Hindi. May ara ta nga mga may ara iya ang lips, ang topic na subong is lips. Ang mga bibig, may ara nga mga kissable lips, may ara nga pouting lips, di ba? Pero pamangkot nga ang may ara iya daw ka itom sang bibig. No, may ara no? May ara nga pinkish, may ara nga pula-pula, may ara nga daw ka itom sang bibig bisan wala kagapanigarilyo. Kaya usually ang mga tao nga nagapanigarilyo na notice naton, di ba, nagaitom. Mabalaan tagid yung tao nga nagapanigarilyo, di ba? Nan, lalaki man siya or babae man siya, basta nagapanigarilyo, aton ginaiya manutaran. Di ba? Mabalaan tagid na iya. Baba mo ka. Pero expert kagid hindi aryo. Gin-explain sa isa ka dermatologist mo, si Dr. Jean Marquez, nga hambal niya ang mga posibleng nga rason kung nga itom ang mga bibig sang isa ka tawo, na bisan wala siya nagapanigarilyo, ina posible ang iya nga ginagamit nga habon very strong, isa man na gali, na kung isog ang imo habon nga ginagamit, ang imo bibig naga itom, before and after. O iya man gina-explain na kunya kay nga ang skin, ang panit sa aton bibig kanipis mo, di ba? Kung hikapon pa naton ka very soft, di ba? Na tama kalungok sang aton mga bibig. Di kinahanglan halungan ta na siya nga hindi siya ma-irritate, kay nga gamay-gamay lang ginaya ma-irritar ang imo bibig. Ay na yang imo bibig, di ba? Nan. Kung maisog ang habon hambal ni Dr. Jean Marquez, maka-iritar sa skin sang imo panit, kag maabsorbe pa kung kaisa nagkakapilas pag ganito tungod sa kaisugon sang habon nga ina. Kag isa pagyan, kung permi na expose sa silak sang adlaw ang imo mga bibig, ano gito ito, matangla is langit kaya parang masilakan sa adlaw bibig mo, ay man. Hindi ta mag-amugin na kaliteral na hindi, kung siyempre permi ka balay ara sa anytime na amo nang butang banglo ni Dr. Marquez tawe, di ba? Kag may ara ang pagyad kung kaisa. Sa mga babae, kung nga, bisan wala ka nagapanigarilyo, go-wonder ka nga, ang itong isang akong bibig. Pagkaisa ang rason madahambal ni Dr. Marquez tungod man sa mga ginapanggamit mo sa imo lips. Tungod sa mga ginagamit mo sa imo mga bibig. Lipstick, di ba? Ang lipstick kung kaisa, kahit may ara man nga lipstick, nga hindi bagay sa quality sang imong nga lips. Hindi bala may base ka, may pH na mo, di ba? Na kung bala base or base acidic, ikaw na isa pa ina. Kag hindi bagay ang klase sang lipstick nga ginagamit mo. O kung hindi ka hindi ka pagkasaho sang liquid, isa pa gina. Nan. Sa mga nagapanigarilyo pagid, ano man. Hindi, may ara iya. May ara ko yang nabasahan, kag iya na iyang experience. Tingod nami sang imo nga lips. Kung sa bagay lalaki na siya, ang iya sikrito, kay toothpaste. Ang toothpaste, kung may toothbrush na siya, amo na ya, after sang toothbrush niya, ang bubbles ng toothpaste, iya na nga
hinay lang bala nga pag bagnos niya sa iya lips. Hindi tudok, kaya kabalo naman ta sensitive ang aton lips, di ba? Kanami sa nga bibig, duga pang lipstick kay imo iya. Diba? Hindi ta na kaya mo na yung iya sikreto. Kag hindi mo pagamitan sang kung ano-anong imo bibig. Imbis nga kissable lips ka, kaitom sang bibig mo, di kalaway na. Halungay na ang mga bibig. Bawang mga anak sa pagpanigarilyo, tama na ina. Kay nga aga itom ang imo mga bibig, pati ang imo nga gums, ang puno sang imo ngipon, ang nicotine nagatalalapik, mayo lang kung masagod mo bala permi kadto sa dentist, di ba? Bisan pa, malimpyuhan mong imo nga ngipon, malimpyuhan mo perong imo naman nga respiratory mo tilaok pakadto naman sa sulod pakadto sa baga ang mahalitan halong nga naton ang aton lawas. Okay, ina lang atawe. 2:28 na. Action Radio Philippine Standard Time. Balik ta kay makadto ta sa aton horoscope pagkatapos ang mga commercials. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19 para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Para labanan ang banta ng COVID-19
COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, Radio Philippine Standard Time, yes, padayon naman si Tita Wilma sa This Is My Life. Pero ito na Dr. Pinoy Squalene Capsule nga 100% pure squalene, wala lamod chemical kag wala sa malay nga side effects sa aton ikaayong lawas. Kinahanglan na ito nina para sa adlaw-adlaw man naton nga pagtrabaho. Siyempre, kinanglan baskog man ang imo immune system. Kag tandaan mo lang ang Dr. Pinoy Squalene Capsule, the only oxygen capsule nga nagapuno man sa oxygen level requirement nga kinahanglan nun sang imo sinilawas. Kag sa nahambal man naton kung magluya ang imo mga sa cellula, ang aton sa ni body cells, to the rescue ina siya gilayon para nga maulian ang imo kapagsik kag madugangan ang supply sang oxygen. Kag that's why sa aton ginapangatubang sa karon ginapahinumduman sang Dr. Pinoy Pharma Health Incorporated ang husto proper iya nga wearing sang face mask kag ang social distancing. Upod man ang produkto nga Dr. Pinoy Squalene Capsule. Palamangkutanon sa inyo produkto kag sa inyo ginabatsyag, ara lang ang atong sa ni Dr. Pinoy Hotline 4411299. Kag nahamtang man ang Dr. Pinoy Pharma Health Incorporated sa Art District sa May Lopez, Mandilagan. Mabakalina sa mga butika sa inyo tag sa kalugar diri sa amon sa Bacolod. Ara sa tanan nga Negros Grace Pharmacy, sa tanan nga Sincere Drugstore kag sa tanan man nga The Generics Pharmacy. The Wilma, greet ko na family Baligwa sa 6th Street, sa 6th na Barangay 7. Sakon papagapamati Ismael Baligwas. Salamat kay Tita Wilma, God bless. Okay, Tita Amon Baby Yuki, gasabat sa imo. Wala siya kuno gapasaway. Allah, hello Baby Yuki. Okay, kay Erwin Gonzalez, sir, good afternoon. Dira sa may Maaw. Kabalukop, danay ka mo dani sinugan ni always upo dyan. Si Coco, kay si Inday Giselle. Okay, kay Jeline Sinaw Tibos. Tita Wilma, taga Barangay Takuling, Bacolod City, watching from Taguig. Salamat. Okay. Kag Doris Sabido, sa Barangay Punta Taytay. Maayo lang ang pagpamati, keep safe sa tinan. Watching from Malaysia. Bebe ni gali Tita Wes. Pamilya ko lang papa ko Vic kapamatigid sa pamilya Valdivia, Banyares family, Ligori family, Margalio family, kag Magtubo family. Ay raman si Adilao, salamat Tita Wilma, monitor kami gyapon ni Nana Isabel sa Cane Town, Victorious City. Junel Manaay, okay, salamat sa compliments to, ha? Okay, kay nining mo pre sobre vega mayong hapon welm, salamat man. Kag dira sa may Murcia, kay Ella Igina, mayong hapon. Kag kay Ma'am Maristela Ponce, good afternoon, salamat gid ma'am. Alas 2:35, bantay na para sa ating horoscope. Sa mga nagahulat sa ilang zodiac sign para sa ay tuntag sa ka-horoscope, iya karon nga hapon, lingaw-lingaw lang ning aton. Pero makapalangho man, kag makapakusmod man sa iban, pro. Okay, unahon, anay nato ng mga nag-celebrate sa ilang birthday today, July 18, 2020. Sa mga sa birthday celebrator, happy birthday sa inyo. Kag sa mga mag-asawa man nga nagasaulog sa ilang wedding anniversary, happy wedding anniversary. Belated happy birthday gali kay Ermelinda Nombre. Bao, bongga. Well, anyway, happy birthday sa imo. Kag sa mga nagasaulog sa ilang wedding anniversary, again, happy wedding anniversary. Ang aton lang gid-wish sa inyo, ng mga celebrator naton, good health, more blessing, kag be happy always. Okay. Natawe. Cancer. Unahon naton ang Cancer, ang mga natawo Hunyo 22 tubtob Hulyo 22. Abi mo ang wala ka mo nag-insaktuhanay sa mga ideya, sa mga upod mo da, either pamilya mo, friends mo, or kabarkada mo friends na ato na to, ha? Or upod mo man sa trabaho, amo na makahatag sa imo sang kasubo karon nga adlaw. Kaya daw hindi sila magkompormi sa imo, ikaw hindi ka man magkompormi sa ila ideya, ha? Man may araya mga tawo nga gusto nila gamiton ka lang sa ila personal interest. Amo nang dapat mo halungan, Cancer.
Isang pagid cancer, madugay ng impormasyon, nga imo man ginahulat-hulat, mabaton mo man today, kag makapahalipay sa imo. Ano ay hanina? Mga maswati mo nga numero 53 sa Justice 737 kag 44, your lucky color, orange. Sa mga Leo naman, ang mga Leo, ni tao Hulyo 23, tubto Agosto 22, yes Leo, ikaw naman, abi dugang-dugangi, dugang-dugangi o kon pasangkara ang imo ighalangop, kag tuon kaged nga magpaubos. Leo, kinahanglan kita. Kung makatarungan man ikaw, maangkon mo ang respeto sa iban. Kinanglan, respeto importante. Ilabi na ikaw sa kaugalingon mo magparespeto, kid. Yes, Leo, mga masuwanti mga numero 2, 17, 19, 31 kag 42. Your lucky color, ivory white. Sa mga Virgo naman, ang mga Virgo na tao, Agosto 23, tubtob, Setyembre 23. Virgo, ang imo padayon nga pagpaninguha, sige lang, go lang. Paninguha lang ang paninguha, kaya amoy na mangin rason para matagaan man sabat ang imo mga ginaplano. Imo man mga maswerte nga mga numero 10, 17, 25, 29, kag 32. Lucky color, canary yellow. Ang mga Libra naman, ang mga Libra na tao, Setyembre 24, tubtob, Oktubre 23. Yes, Libra, ikaw, dugang-dugangi man ang imo ighalangop o kung ang imo paghangop sa imo palangga, kay nga abi mo, ay, ka-irritable sa iya subong. Nagapasingit siya, Dala lang na sa init sang lawas no iya sa imo horoscope. O luangga alang Libra. Mga maswati mo nga numero 6, 18, 24, 34 kag 40. Your lucky color is mustard yellow. Sa mga Scorpio naman, Oktubre 24, tubtub Nobyembre 22. Ang Scorpio malipayon karon nga adlaw tungod sa ginatawag paghigugma. Happy ka subong sa imo love life. Pero sa mga singles naman, sa mga single nga Scorpio, may makilala ka iya nga kwartahan nga byudo o kung byuda nga magatanay man sang iya nga paghigugma sa imo. Ay abaw, ang Scorpio, hinay-hinay lang. 7, 12, 23, 30 kag 43 imo maswerte nga numero, royal blue is your lucky color. Ang mga Sagittarius naman. Sagittarius, Nobyembre 23, tubtob Disyembre 21, may maayo nga palatandaan na tungod sa paghigugma, pero hindi kagin magpadala-dala sa imo kahuyang, kay nga ang ara sa unhan, kasubo. Gani, binagon mo ang tanan, kag hinay-hinay lang. Mga maswerte mo nga mga numero, 10, 15, 26, 34, kag 45. Your lucky color is cherry red. Nabatian nato ng unang bahin sa aton man pagbasa sa mga zodiac sign para sa aton horoscope karon nga adlaw. Ay, tawe, ang aton anay Zenton Plus Gold. Amo na napangita mo ay epektibo nga food supplement. Zenton Plus Gold. Sa mga nagapangita, kay naga-worry sila sa ila mahigko nga dugo. Kay nga, mataas ang ila blood pressure, mataas man ang ila blood cholesterol. Ang ila nga sodium, ila uric acid, bawtahan na lang daw halos tawi. Paano man? Ara nang ginapangita nyo, kay nga ginpabaskog, kay ginpaayo pagin para nga mas mangin epektibo para sa imo gina problema sa imo lawas. Zenton Plus Gold, ina siya maimpon nga extracted nga mangosteen, amarguso, balunggay, ahos kag spirulina. Mabakal mo ina sa mga suki mo dira nga mga butika. 14 pesos kag 50 centimos. Balik si Tita Wilma pagkatapos sini.
Ang ining bahin ang ginadulong sa inyo sa kabansang Safeguard. Wash hands, stay safe, Safeguard. Life Extension, Vitamin D3 for longer life. Aton pamatian si Noime Arevalo. Hindi nagid kuya kahambal ya. May bukol nga nagtubo sa imong liog. Ang thyroid ko naghubag lawig sobra tunga sa tuig ro. So wala gid sang tingog nga nagigwa every time maghambal ka. Kaya mo to gani nagkat ko diri sa life extension. Amo tungag na ulian akong tingog. Life extension, vitamin D3. Isa Okay, sa 2 times a day ka magamit sa kadlaw. Life Extension, Vitamin D3 for longer life. Kag para sa libre nga medical check-up o po ng mga medical doctors, magkadto lang sa Life Extension Clinic sa GA Esteban Building, Lacson Street, Bacolod City. Leron sinta, nomad ang gintira, kool naganganga. Agapasang banwa, mabugaw na hangin agadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Patayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Patayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Patayon aksyon radyo. Bacolod kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadam. Radio Philippine Standard Time, alas 2:46. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by Joy Dishwashing Liquid. Nga ito naman Zentone Plus Coffee Mix. Ang ito sa ni kafe, nga suwabi nga aroma, suwabi ang timpla, kag suwabi ang sabor. Kafe nga healthy na bulong pa para sa inyo. Tungod ining himuhalin sa balunggay Zentone kag soya. Kinahanglan hibaluon man naton kung ano ba lang makuha naton sa isa katasa sa Zentone Plus Coffee Mix. May vitamins na, may minerals, pa kag insoluble fiber. Inang insoluble fiber nga ina, nagabulig na sa pagtinlo sa aton colon o kontinae. Nami, kon ang imo gamiton nga kafe sa imo pagpangapikap, especially sa Eden Coffee Bro. Zentone Plus Coffee Mix. Babakali na sa mga tsindandera sa inyo tag sa kalugar. Pwede man dira sa Doc Samaritan Alternative Medicine and Wellness Center nga nahamtang sa tubangan sang Paglaom Sports Complex.
Kung problema mo naman ang imo sini liver, kung ang imo atay, DTX 500 capsule, na? Makabuligin na sa pagtinlo sa imo atay, pagi sa pagkaka sa mga toxin, halin sa mga ginakaon naton, kag ginainom naton adlaw-adlaw. Kag tandaan nyo lang ang DTX 500 capsule, ang may pinakamataas nga ORAC value, gani ini amo ang makhabig nga power antioxidants nga mo naman na nag-wash out sa mga free radicals nga ara sa dugo nga amo ning rason sa pagka-damage siyang ay tunay ang DTX 500 capsule gina-protection na niya ikaw sa o kung batok iya sa pag-angkon sa fatty liver o kung pagtambok sa imo siniatay nga kung imo pabayaan magaresulta sa cirrhosis of the liver or cancer of the liver. Gani likawan gid nga magubag ang imo atay, halungan naton. Mag DTX 500 capsule adlaw-adlaw. Pwede ina man mabakal sa mga butika dira sa inyo lugar diri man sa amon sa Bacolod. Pwede man kita maka-purchase online. Pagi sa pag-login sa www.kalusuganyan.ph ara man sa Kalusugan Yan Facebook page. Ang online distributors ng DTX 500 capsule amo lamang Doc Samaritan Alternative Medicine and Wellness Center kag Klinika di Alternativo Medicina. Alas 2:48 na Action Radio Philippine Standard Time, Tita Wilma. Dira sa may sitio Bita, sila ni Mercy Mamar Mitsuligarde kag duha ka senior citizen. Kay Inday Puka kag kay Nanay Amparo Ligarde. Salamat gid halin ina kay Inday Annabel Garcia. Lizelle Tugunon, salamat man sa pag-upod kay Tita Wilma karon nga hapon. Kag kay Jovan Concepcion or Giovanni Concepcion. Kag kay Maria Teresa Hofilenia. Salamat man. Tamyaw lang kuno kay Nanay Glory sang Torreno Heights Subdivision, Victoria City. Kapamatig isa sa programa mo adlaw-adlaw. Ines. Halina kay Ines. Nadula na si Ines. Ines, ano to? Ines, ay ho, tawe. Nadula. Basta kay Ines, Miss Margie Haniva, good afternoon. Thanks, Marge. Okay, alas 2:45 a 49 na Tita Wilma. Padayunon ta, tapuson ta anay, ang nabilin ng mga zodiac sign para sa ating horoscope karon nga adlaw. Di na kita. Capricorn na kita. Sa mga Capricorn, amoy ini sila mga natao Disyembre 22, tugtog Enero 19. Subong nga adlaw Capricorn, kinahanglan mo katawhay sang imo paminsaron. De, gani kinahanglan maghinay-hinay ka lang. Kag dapat amo ginang himuon mo. Kay nga kung hindi mo makontrol ang pensar mo kag balatyagon, lupok gid subong nga adlaw mo. Way labot nga damo ka ulubrahon, damo ka pa sa manakita nga problema sa palibot. Gani kinanglan cool ka lang. Mga masuwati mo nga mga numero 13, 15, 31, 37 kag 40. Aquamarine is your lucky color. Mga Aquarius, kadto kita sa mga Aquarius nga natao Enero 20, tubtub Pebrero 18. Kung anong nabatyagan mo, anong panagupnop mo, sunda ina tungod, hindi kagid magsala. Aquarius, ang ginatago-tago mo nga sikreto, may chance nga madiskubrihan ina o kung mabulgar, gani hinay lang. Masuwati mo man nga mga numero 2, 10, 15, 17 kag 42. Beige is your lucky color. Sa mga Pisces, ang mga Pisces naman, Pebrero 19 tubtub Marso 20. Subong adlaw Pisces, makasumalang ka sang tao nga bago mo lang makilala. At pa first met mo, di syempre kilalahay. Okay. Kag maswerte ka. Kung may plano ka ha, sa imo pagatukuron nga negosyo, ina ko nung pisahan mo subong. Kung may plano man ikaw nga magnegosyo or ang imo man pamilya. Okay? Just 8, 28, 35, kag 45 mga maswerte mga numero, maroon is your lucky color. Sa mga Aries naman, ang mga Aries na taong Marso 21, tubtub Abril 19. Wala hindi kagid bagay nga maglagaw-lagaw karon nga adlaw Aries hambal sa imo horoscope mo hindi gid bagay sa imo ang magwa sa inyo balay kag maglagaw-lagaw kag kun mahimo hindi ka magpasimpalan isa pagid hindi ka pagid magpangako kay daw wala gid chance nga matuman mo ini mahimunong ka na lang anay da maswerte mo nga numero Aries
11, 18, 22, 25, kag 40. Your lucky color, brown. Sa mga Taurus naman, Abril 20 to Mayo 20, yes, Taurian, pamatii ang ginatudlo sang mas may edad sa imo na tungod sa ginaplano mo nga negosyo o kung sa mas nga naka-experiensya sa ginaplano mo. Hindi ka gin magpadali-dali, kinahanglan tunan mo ginanay sang maayo. Ha, Taurus? Mga maswerte mo naman nga mga numero 5, 16, 30, 33, kag 44. Your lucky color is blue. Kag sa katapusan natin nga zodiac sign Gemini, ang mga Gemini na tao May 21 tungtong Hunyo 21. Gemini, ginausoy mo gid ang banas karon nga adlaw para sa katumanan sang imo mga handong. So, congratulations! Pahamo ka na pala. Gemini, masuwerte mo naman nga mga numero 13, 26, 32, 36, kag 38. Your lucky color is lavender. Te, sino pa ng Y ko nabasa? Y ko nabasa ang horoscope nyo? Y nyo pa nabatian? Basta kompleto yabasa ko. Ambot sa imo, na? Kung napiyungan ka, mamasol naman na siya karon. Miss Jane Candido, mayong hapon kag kay Nanay Pert. Dira, mayong hapon sa may sumag. Alma Concepcion, Alma Posisyon, salamat man sa imo kag maayong hapon dira. So nabatian nato natong tag sa zodiac sign man para sa itong tag sa horoscope para iya karon nga adlaw, Sabado, Hulyo 18, tuig 2020. Sa ato naman dira nga mga mama, sa mga iloy bala nga nagapasuso sa ila sini baby, abi ninyo nami bala sa inyo ang Dr. Alfred's Mangosteen Choco. Dr. Alfred's Mangosteen Choco with stevia. Stevia, natural sweetener na saya. Tuway na siya kalamay, amo na siyang gapatamis sa Mangosteen Choco na ito nga produkto sa Dr. Alfred's. Siyempre, inyang may Philippine Bee Fund kag USFDA seal of approval. Sa nahambalan ni Tita Wilma, pure Mangosteen natural, 100% gina. Kag 100% organic. Wala na siya additives. Why na siya simbog? That's why nga amo na siya ka-effective. Pinaka the best sa mga kabataan, nagapa-alert sa ilang memory, kag sa mga nagaedad 60 years old pa ibabaw, kag sa mga iloy nga nagapadidi sa ila sini mga kabataan na indagapanami sa inyo gatas or hindi kamo magsobra gidya kaniwang. Kay ang Dr. Alfred's Mangosteen Choco with stevia, kumplito iniya sa proteins, vitamins, kag minerals nga makasiguro kagid nga natural, organic, kag wala preservatives. Mabakal, nato nila sa mga suki naton nga mga butika, available sa tanan nga Sincere Drugstore, Wakong Chinese Drugstore, kag sa tanan man nga The Generics Pharmacy. Alas 2:55, balik si Tita Wilma pagkatapos mansang mga ini. Ang Dr. Ikaw na ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Patayon aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Patayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang
radyo. Pagkulong kag negosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampilikan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Radio Philippine Standard Time, alas 2:59. Mayong hapon lang dira kay Johnny Pacheco. Good afternoon, Tito Wilma. Tamiyaw lang ko kay Mama ko. O, sino si Mama mo? Kay wala mo pan ginhambal, aragli. Si Mama ko dera sa Sitio Bulasot, kay sa family di Baguio, Castillo. Yes, Pacheco kay sa tanan, ginagapamati. Gid. Kay Inday Raylene Sebmar, nag-upod man kay Tito Wilma karon nga hapon. Yes, iya da mayong hapon, halong kamudera sa Japan. No? Salamat man. Melchorita Ferrer, good afternoon everyone. Kag kay Philip Alonzaga, you're late. Okay lang. Bato na yan ni Tito gihapon. Kag siyempre man, alas 2:59, Action Radio Philippine Standard Time. Mayong hapon lang dira kay Inday Lenny Lubredo. Inday Lenny Lubredo, mayong hapon lang. Salamat gid. Way kaabot ang imo sini opinion. Mamati ligid kami karon tanan taga Isabela kay 3 years na really. Ay nga mga anak mo. Okay na. Impunto alas 3 nga to na 3 o'clock prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Orasyo Emperata, batok sa coronavirus. O Diyos nga among amay, kami nagapalapit sa imo, sa among kinahanglanon, sa pagpangayo sa imo panabang, batok sa 2019 coronavirus.
o kon COVID-19 nga nagutas sang kabuhi kag nagtublag sa kadamuan. Kami nagapangayo sang imo grasya para sa mga tao nga gintugyanan sa pagtuon sang kinaiya kag ginhalinan sang sini nga virus kag sang balatian nga iya gindala kag sa pagtapna sang iya paglaton sini. Ihatag ang imo pag-ubay sa mga kamot kag ihibalo sa mga dalubhasa sa medisina. Agud ila maalagaran ang masakiton si may kasangkol kag kaluoy. Subong man ang mga ahensya sang gobyerno kag pribado. Agud sila makakita sang bulong kag kasulbaran sang sini nga balatian. Kami nagapangamuyo sa mga nagmasakit. Kabay ngang ila maayong nga lawas magapanumbalik sa gilayon. Ihatag sa amon ang grasya sa pagpangabudlay para sa kaayuhan sang tanan kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Ginapangayo namon ini sa imo paagi kay Kristo, imo anak kag among Ginoo nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sa pangakatuigan. Amen. Maria, mananabang sa mga Kristiyano, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. Amen. Kagal, madamugin nga salamat sa itong sa mga palanggang nga mga tagpalamati sa inyo pagupod kay Tito Wilma sa pagpangamuyo sang Orasyo Emperata batok sa COVID-19. Kag syempre, salamat man sa inyo pagupod kay Tito Wilma sa itong pagpangalagad sa This Is My Life sa karon nga adlaw Sabado. Anthony Jones, Tabulong, Havilio. Ingagaw kid, ha? Salamat sa inyo pagupod kay Tita Wilma iya karon nga adlaw sa nahambal na naton. Pasensya sa wala naton malabutan nga mga mensahe pero ang pagpasalamat ni Tita Wilma aras sa gihapon. So stand by na sa iton matahong nga drama. Happy weekend and happy family day and happy Sunday para buwas. Sa Lunes na naman. Stand by sa iton matahong nga drama. Mensahe sang paghigugma. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko.